Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region na nga dulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, June 8, 2026. Kakulang sa classrooms, isa sa mga pagpanghangkat sa pagbukas ng school year 2026-2027. Lokal nga opisyales nagapanawagan sa publiko nga manginhanda sa tanan nga oras sa anuman nga kalamidad. Barbero, gintiro samtang nagagunting sa customer. Estudyante nga nagpusang isa ka peke nga announcement ginpaydalom sa disciplinary action. Kag sa good vibes, Gilas Pilipinas nangin undefeated sa FIBA Shaba qualifiers. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, masobra sa 5,000 ka mga estudyante sa Bacolod na kabaton sa school supplies kag bag gikan sa LGU. Sa ceremonial turnover sa apat ka mga eskwelahan sa syudad nga gintambungan ni Bacolod Mayor Greg Gasataya, tigayo na nga nabaton sa masobra 5,000 ka mga estudyante ang libre nga school bags kag school supplies kadungan sa unang nga adlaw sang klase. Una nga ginkatuan ni Gasataya among Antonio L. Jaime Elementary School sa Barangay Mansilingan nga may masobra sa 2,000 ka mga estudyante. Kasunod naman ang Kabugwason Elementary School, Mandalagan Elementary School kag Abcasa Elementary School. Sunod sa alkalde, sang weekend pa lang, na-deliver na sa tanan ng mga public elementary schools kag high school sa syudad ang mga school supplies. Kutob sa hindi makatuan sang alkalde, ang tagsa na kaeskwelahan mismo ang magapanghatag sini sa ila mga estudyante. Masobra sa 113,000 ka mga elementary kag high school students sa bugos nga syudad ang makabaton sang libre nga school supplies kag bags. Ang PE uniforms naman kag sling bags ang para sa mga high school kag senior high school students. Samtang mga late enrollees nga wala madala sa listahan sa mga benepisyaryo ang ginpasiguro man sang alkalde nga mahatagan sa masunod nga mga inadlaw. Tuigan nga ginpatigayon ang paghatag sang libre nga school supply sa mga estudyante sa Bacolod City sandig sa City Ordinance 09-16787. Additional na mga numbers sa mga late enrollees. Kaya most of them, why we ma-include sa estimate sa DepEd, diba? Hindi nag-transfer from other schools na eskwela. So, they don't have to worry. Tayo ginapiparahan din sa sudat. So, tutod sa mga additional na mga enrollees, we'll just provide them with the same school supplies na ginatag sa doon. So, muna ba, pangut ayo kabig kami sa mga ginikanan, ang tanan na include yung nalabutan, okay good, no? But sa mga late enrollees, kung lagi sila mag-uwi, ito mo agad sa mga syudad na nalabutan yung tanan. And also, ang Sa number 9, presyo sang diesel magasaka sa masobra 3 tubtub masobra sa 5 ka peso sa kada litro sa Martes. Samtang gasolina naman ang maganubo. Samtang duga nga mga establishment sa Bacolod nag-upod sa kausa na pag-convert sang used cooking oil sa biodiesel para magamit sang mangingisda. Base sa computation sa Department of Energy, magasaka sa masobra sa 3 pesos tubtub masobra 5 ka pesos ang litro sa diesel. Samtang manubo naman sa masobra piso ang litro sa gasolina kaga 6 tubtub 8 pesos naman ang saka sa kada litro sa kerosene. Hindi sa gihapon estable ang presyo sa produkto petrolyo, gani padayon man ang ginahimo sa talatapan ni Bacolod Congressman Albi Benitez sa paghaylo sa mga commercial establishments sa Bacolod nga i-donate ang ila used cooking oil kag i-convert sa biodiesel. May 23 na tanan ka mga kalan-an, malls, bars kag hotels ang nag-commit nga magaupod sa sini nga kausa. Pinaagi sa teknolohiya sa green solution nga kumpanya gina-convert ang used cooking oil kag oil halin sa mga gina-roast nga manok
kag gina-convert sa biodiesel. Ang ini nga mga biodiesel ang ginabaligya sa mga mangingisda gikan sa napulo ka mga coastal barangay sa Bacolod sa barato nga presyo para hindi sila matamaan. May masobra na sa 4,000 kalitro ang nabaligya sa ila humalin sa ginlunsarang programa sang Marso sining nga tuig. Dugang pa ni Benitez nga sarang man ini mabaligya sa mga kooperatiba para may income sila. Ang Department of Energy natalana magpatigay sa testing sa sining nga biodiesel product para opisyal ini nga ma-endorso. Mga 80 to 100, ang cost ng biodiesel, cost alone is about 22 to 25 pesos. So kadako isang diferensya sa mga existing diesel. Now, kung ang 22 to 25, we give it, ang intention is to organize mga cooperatives sa mga different barangays so that they can now undertake this as a livelihood program. And if they will sell it, kung baligya nila at 35 or 40 pesos, it's sufficient for them to be sustained kag makahatag sa mga livelihood sa ilang community. And so that Sa number 8, probinsya sa Negros Oriental nagbalik na naman sa 5-day work week sumugod sining Lunes, Hunyo 8. Sa Negros Occidental, ang Cabancalan City balik naman sa 5-day work week. Nagmando na si Negros Oriental Governor Manuel Chaco Sagarbarria sa pagbalik sa gobyerno probinsyal sa standard 5-day work week. Ang tanan nga mga departamento kag mga kalatapan ang ginamanduan nga mag-revert sa standard nga schedule. Ang mga empleyado kag mga opisyal ang mag-report Lunes tubtub Biyernes las 8 sang aga, tubtub las 5 sang hapon sa pagpasiguro nga mayara sang serbisyo para sa mga pumuluyo sa sulod sang sining mga regular hours. Samtang nagpagwa man si Mayor Benji Miranda sang executive order sa pagbalik man sa 5-day work week sumugod June 8. Lunes tubtub Biyernes las 8 sang aga, tubtub las 5 sang hapon ang office hours. Ginabisuhan man ang mga empleyado nga sila ang required sa pag-attend sa flag raising ceremonies. Sa number 7, muddy stream flow sa Tamburong Creek sa Barangay Biak na Bato sa La Castellana ang ginreport sang pila ka mga pumuluyo. Sa post ni MJ Guardiano, makita ang muddy stream flow sa Tamburong Creek mga alas 2 ang hapon sang Hunyo 8. Sunod kay John BF De Asis, ang Disaster Risk Reduction Officers ng La Castellana, iniyang ilan na nga na-report. Mahimo sunod kay De Asis gikan pang abo sa mga daan na nga pagbuga sang bulkan kanlaon. Kay siniman lamang nagsugod ang pag-ulan, mahimo nga nadala na ini sang tubig ulan. Sa ilang pag-monitor, may mga tion sa nagliligad pa nga inadlaw nga nagadaludo pero wala man sang reported nga kahalitan ini nga natuga sa mga komunidad sa palibot. Mga duha ka semana na nga nagaulan-ulan man sa La Castellana. Pero sa gihapon padayon ang pag-abiso sa DRRMO sa pumuluyo nga hindi magkumpiyansa kag mangin alerto sa tanan nga tion, labi na nga nagapabilin sa state of unrest ang bulkan kanlaon. Coordination with the barangay, constant monitoring kag coordination nga constant warning sa mga residents namon nga ara sa areas nga may affectation. So nga not be complacent, hindi magkampante kag i-ready gina nila ang ilang surge anytime. Sa number 6, Barbero gintiro samtang nagagunting sa iyang customer. Patayang barbero matapos gintiro sang motorcycle riding suspect sa Araw 2, Barangay Vista Alegre sa Bacolod City, pasado las 7 sang gabi sa Domingo, Hunyo 7. Base sa impormasyon, may ginaguntingan pang customer ang biktima nga si alias sa Jigger, 50 anyos.
sang nagsulod ang gunman sa hulot kag gintiro siya gamit ang wala pa mahibaluan nga caliber sang pusil. Matapos ang krimen, nag-angkas ang gunman sa isa ka motor nga ginamaneho sang isa pagid ka persona. Ginapadalman pa karon sa kapulisan ang motibo sa insidente. Sa number 5, kantanan sa iligal nga droga, isa sa mga ginalantaw nga anggulo sa pagtiro sa babayi sa gwa sang NODJ. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel James Latayan Jr., ang hepe sang bago PNP, nga isa sa mga anggulo nga ila ginalantaw sa kamatayon sa isa ka babayi nga gintiro sa gwa sa Negros Occidental District Jail amo ang iligal nga droga. Sang Sabado, Hunyo 6, nagbisita sa iya live-in partner sa NODJ nga yara sa Purok Province, Barangay Tabunan sa Bago City, ang biktima nga si alias Luela, 41 anyos, taga Barangay 2 sa Manapla. Mga pasado las 4 sang hapon, bag-o lang gid nakagwa ang biktima upod ang iya duha ka mga abyan nga pareho taga Manapla kag sila ang nagsakay sa tricycle nga ila ginrentahan. Apang sa manughali na sila, may isa ka persona nga nakasakay sa motorsiklo ang nagtiro sa biktima sa guya. Pareho nga naka-bonnet ang angkas kag driver sang motor. Nakuha sa crime scene ang isa ka empty shells, ang 45 pistol kag isa ka slug. Sunod sa hepe na priso bangod sa kaso nga illegal nga droga ang partner sang biktima sa 2019. Apang nakagwa sa 2021 matapos maka-avail sang plea bargaining agreement. Kag liwat naman nga nadakpan sang 2025. May isang live-in partner nga is drug personality. And may natakpan man gali sang una nga ginatudlo siya man ang ginakuhanan before. Ang gintiro siya ang sourcer? Oo, ma'am. Aside sa drug, sir, wala naman gid iban nga ginalantaw, sir, no? So far, kung is amo pa lang, kay may mga treatment siya. May mga threat nga ginapakita nga from other drug personality. Sa number 4, anay tanod ginpatay sa mga armado sa Calatrava, hinablos na sa labat. May ginalantaw na karon nga 4 ka mga persons of interest ang Calatrava PNP sa pagpatay sang anay tanod sa sitio Peson, barangay Binautok sa Banos ng Calatrava sa atong Biyernes, Hunyo 5. Nakaangkon sa madamo nga igos ang bala sa ulo kag lawas si alias Momar nga gintunaan sang iya kamatayon. Samtang iya hinablos nga si alias Rodel, 22 anyos, ang may pilas sa tiil. Nagwa sa investigasyon nga yara sa sulod sang balay si alias Momar upod ang iya asawa kag bata sang nag-abot ang 4 ka mga persona nga nagapangita sa iya. Ginsiling ni Pulisa Captain Jesus Alba, ang hepe ng Calatrava PNP, ginpaarakan tiro sa mga armado ang biktima kag antes sila magpalagyo, ila ginpuha ang wallet sang biktima nga may unod nga 40,000 pesos cash kag duha ka mga cellphones. Nakuha sa crime scene ang mga fired cartridges sang caliber 5.56 nga ginagamit sa Armalite kag M16 rifles, pati na empty shells sang caliber 45. Ikaduha na ini nga tion nga gintiro ang anay tanod. Siya, according sa asawa, nagabayan sila sa sang isda. No? But wala man nabon nila posibilidad nga sa drug